Inen Digicast Negros 10. Ang top 10 story sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyari na ang top story subong adlaw, Nobyembre 28. Fact-finding investigation sa kasong identity theft na palabot na sa PSA Fraud Division. Mga hospital workers sa siyam ka mga district hospital sa Negros Occidental wala pa makabaton sang hiya. Road closure sa Burgos and Circumferential Road natala na para sa Festival of Lights sa Disyembre 7. Soldado nga nakatiro sa kuupod nga soldado mahimo ma-demote ukon makakas sa serbisyo. Kag sa good vibes, Negros Occidental kag Bacolod athletes may 29 na ka mga medalya sa Batang Pinoy Championships 2024. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Bulkan Kanlaon makaduha ka beses nga nagbugas ang abo kahapon. Base sa monitoring sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology, may na-record nga duha ka pagbugas ang abo sa Kanlaon sa naglawig nga 7 tubtob na 10 ka minutos Miyerkules nga adlaw. May 22 ka mga volcanic quakes nga na-record sa bulkan sa sulod sang 24 oras. Naglabot naman sa 5,760 ka tonelada ang ginbuga nga sulfur dioxide sa bulkan na naglabot sa 100 meters ang kataason. May nagapadayon sa gihapon nga paghubag sa sulod sang bulkan. Nagapabilin man sa alert level 2 ang Kanlaon, gani hindi pwede makasulod sa 4 km permanent danger zone. Sa number 9, nagalaom ang Progressive Alliance of Capital Employees nga madugangan ang kantidad sang additional bonuses nga ilang mabaton sini nga bulan sang Disyembre. Sunod kay Randy Piacita, ang presidente sang PACE, ang sigurado nila nga mabaton among 30,000 pesos para sa CNA o kunang collective negotiation agreement nga ang nabilin ang additional bonuses sa Disyembre ang iga-announce ni Governor Eugenio C. Lacson sa Ilamanya Christmas Party sa December 13. Sang 2023, mga 55,000 pesos ang kabilugan nga additional bonuses nga nabaton sang regular kag casual employees sang Disyembre. Sunod kay Piacita, nagalaom sila nga mas mataas pa diri ila mabaton subong nga 2024. Samtang padayon sila nga nagahulat sa guidelines sang PBB o kunang performance-based bonus. Sunod pa kay Piacita sa ilang nga pagsugilanon. Kay Provincial Administrator ni Fernando Diaz, may pondo ang probinsya pero hindi makarelease tubtob mayara sang guidelines. Ang pagkilala sang probinsya bilang Seal of Good Local Governance nga awardee ang basihan sa paghatag sang PBB. Kabay pa mong matugang-tugangan ka-expect man tanan nga matugang-tugangan. Sa number 8, road signs kag improvement sa Bacolod Negros Occidental Economic Highway mangin prioridad sang panibag-o nga OIC sang DPWH sa Bacolod. Wala pa gina-recommend sa Bacolod Traffic and Transport Management Department ang paggamit sang banose para sa mga trucks kag heavy equipment. Inibangod man sang kakulang sa mga road signs kag pati na mga suga. Ginsiling ni DPWH Bacolod OIC, Laya Hamero, hindi pagidman kompleto ang construction sang banose. Amo nga initagaan sang prioridad. Ang konseho sang Bacolod ang nangbando sa BTTMD nga tun-an ang pagpatuman sang total truck ban sa circumferential road kag gamiton ang banuse nga mangin exclusive route sa mga trucks kag heavy equipment nga nagalabay diri sa syudad. Ginpasalig ni Hamero nga mangin prioridad nila ang planning, construction kag maintenance sa mga dalan kag iban pa nga mga public work projects sa 2025. Nalakip na diri ang mga major infrastructure projects nga nasuguran sa idalom sang pagpamuno ni Anay District Engineer Abraham Villarreal nga nagretiro na sinila nga bulan. Sa number 7, halit sang sunog sa barangay Pahanukoy sa Bacolod, nagdangat sa masobra 229,000 pesos. May 3 ka mga balay ang totally destroyed, kaya isa naman ang partially damaged sa sunog na nagluntad sa Purok Masidadyahon sa Florenceville Subdivision sa barangay Pahanukoy sa Bacolod sa Miyerkules ng gabi. Nagsugod ang kalayo sa balay ni Regina Pagunsan nga mong totally destroyed. Magluwas sa balay ni Pagunsan,
May duwa pagid kabalay nga totally destroyed nga mga balay, kag isa naman ang partially damaged. Sa report sa Bureau of Fire Protection, nagdangat sa 229,770 pesos ang kabugusan nga balor sang kahalitan sang sunog. 6 naman ka pamilya ang apektado. Sa number 6, soldado nga nakatiro sa kaupod naman nga soldado sa Sipalay City mahimo nga ma-demote ukon makakas sa serbisyo. Magapatigayon sa investigasyon ng 3rd Infantry Division ng Philippine Army sa natabo nga pagpaniro sa sulod sang kampo ng 15th Infantry Battalion sa Sipalay City. Ang biktima ginkilala sa kay Corporal Arnold Subaribos, samtang ang suspect ginkilala sa kay Staff Sergeant Charlemagne Nabihit. Sunod kay Lieutenant Colonel J.J. Javines, ang spokesperson ng 3rd Infantry Division, wala nila ginatolerar ang natabo bangod ara sa impluwensya sa makahulubog nga elemnon ang biktima kag ang suspect. Dugang pa ni Javines, mahimo nga magapangatubang sang kaso administratibo sinabihit kag pwede ma-demote kag makakas sa serbisyo. Apang nagadepende na sa korte kung anong iyang criminal liability. Nagasaulog sang kadlawan sang ilang upod ang biktima kag suspect apang may nagluntad nga komosyon sa tunga sang duwa nga nagresulta sa pagpaniro. Sa number 5, presyo sang baboy sa merkado ginapaabot nga magasaka sa bulan sang Disyembre. Inisuno sa pamuno sang Alliance sang grupo sa mga backyard nga hog raisers. Ginsiling ni Rick Lauron, ang presidente sang Alliance of Hog Raisers Association of Negros Occidental o kon Arano, nga sa karon ang presyo sang kilo sang baboy sa mga merkado sa Bacolod yara sa 330 pesos tubtob 350 pesos. Pag-abot sang Disyembre, mahimo nga magasaka ini sa 360 pesos tubtob sa 370 pesos ang kilo. Dala na ini sa pagsaka sang demand tugas ang holidays. Pero ginklaro niya nga may nagakaigo nga supply sang baboy sa probinsya. Ang Negros Occidental ang nagasupply man sang baboy sa iban pa nga mga lugar kaangay sang Luzon. Not as much kay gina-regulate mo nato, no, as far as ang presyo siguro digit na magsaka siguro up to I think sumong tigit 150 presyo. Kung basi may increase kita da little bit siguro mga 60, no, o 70. Subong encourage nga pagwa kita, no, to other regions and islands. Wala lang kami. Ginatanaw man naton nga hindi pagkulangon ng aton nga supply sa sining holiday season. Sa number 4, 79 ka mga puno sang kahoy ang ginihinyo nga mapangutod para sa pag-develop sang Bacolod Tree and Eco Park sa Barangay Alangilan sa Bacolod. Ginkinahanglan nga mahawanan ang mga areas nga tukuran sa mga amenities sa Bacolod Tree and Eco Park sa Barangay Alangilan. Gani naghinyo na sang Resolution of No Objection o KONRONO ang pamunuan sa Bacolod Environment and Natural Resources Office o KONBENRO. Ini para sa plano nga pag-utod sang 79 ka mga puno sang kahoy. Ginsiling ni Maria Fetres Puentes, ang OIC sang Benro, kabahin sa mga talakson nga kahoy mga mahogany kagiban pa nga native trees. Pero nagpasalig siya nga mayara gideon sa main replacement ang mga mautod nga kahoy nga kinahanglan para sa pag-develop sang tree park. Kapin sa 47 million pesos ang ginpain nga pondo para sa tree park nga mayara sang glamping area, picnic sites, cottages kag gazebo, pati na reception hall kag viewing decks. Ang Committee on Environment ang nagtala na sang public hearing angot sa request sang Benro. Sa number 3, road closure sa Disyembre 7 ipatuman sa Burgos Street hasta na sa Circumferential Road sa Bacolod City Government para sa natalaan ang Festival of Lights. Nakahanda ng STI West Negros University upod sa Bacolod LGU para sa natalaan ang Festival of Lights sa Disyembre 7. Kabahin sa mga naprubahan sa pagsinapol upod sa Committee on Tourism ang pagpatuman sang partial road closure halin sa Burgos Street padulong sa Circumferential Road kag Bacolod City Government Center kundi hiwato ng tuigan nga arena dance competition. Ginsiling ni Bacolod Traffic and Transport Management Department Deputy Jose Antonio Robello,
nga gina-finalize pa ang oras sa ipatuman nga road closure nga sa karon ginset nga magasugod 2:00 ang hapon hasta matapos ang parada pakadto sa BCGC. Kadungan sang Festival of Lights and Christmas Lights on ceremony sa BCGC. May 1 million pesos ang ginpain nga pondo sa Bacolod LGU para sa isa sa mga balantayan nga atraksyon sa syudad kada Disyembre. Sa number 2, ginapaabot sa mga frontliners nga na-assign sa mga district hospital sa probinsya ang pag-release ng ilang health emergency allowance o KONHEA. Ginsiling ni Randy Piacita, ang presidente sa Progressive Alliance of Capital Employees, nga tubtob sa karon, wala pa ma-download sa Department of Health ang pondo para sa HEA. Ang mga frontliners ang bilog na siyam ka mga district hospitals ang probinsya ang wala sa gihapon makabaton sa ilang HEA. August to December 2021 kag January to July 2023, ang unclaimed HEA suno sa iya. Suno kay Piacita, ang mga nakabaton pa lamang ang yadtong mga LG-run hospitals kag Provincial Health Office. Depende sa assignment sa isa ka health worker ang kantidad nga mabaton para sa HEA. Ehemplo suno kay Piacita, ang yadtong na-assign sa isa ka COVID center kaangay sang Cadiz District Hospital nga ang sarang na nabaton ang nagalabot sa 9,000 pesos per month nga HEA. Ano na lang din tani, ang iya. Amo na siya subungang daw ang daw ginapaabot sa tanan kay wala Japon ma-download sang sang DOH ang budget. Damo pa ni tanan nga hospital nga daan, like example diri sa TLGPH nga daan sa sila mga more or less mga 600 di ka mga staff. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong nga adlaw, fact-finding investigation sa kaso angot sa identity theft ginsabit na sang PSA Negros Occidental sa ila sininga Central Office Fraud Division sa Manila. Yari ang report. Natapos ng pagpang-usisa sang Philippine Statistics Authority Negros Occidental sa kaso ni Evelyn Ruelan sang Cadiz City nga biktima sang kaso nga identity theft. Nagpalabot na sang reklamo si Ruelan sa PSA matapos matalupangdan nga nakasal na siya sa tawo nga hindi niya man kilala. Ginsiling ni PSA Registration Officer 2 Edward Geeking nga napadala na nila ang resulta sang fact-finding investigation sa Central Office Fraud Division nga among maghahatag atensyon sa kaso sang biktima. Para nga ma-expedite na siya ang iyang case, ang investigation report ginpadala naman ito sa Manila through email na. So, ang central office naman ang ma-handle sina nga case kung paano maka-assist ang PSA mismo as a whole. Natalupangdan ni Ruelan nga nakasal na siya sa isa kay Indian national sa Valenzuela City sang 2023 sa nagtinguha siya kag sang iya live-in partner nga magkuha kuntani isang certificate of no marriage o consenumar. 7 na kabulan nga nagabusong si Ruelan kag plano kuntani nila nga magpakasal sa sininga Disyembre. Ginpatag ni Geeking nga wala sila sang jurisdiction sa pagkanselo kung pag-nullify sang marriage certificate, magluwas lang kung magpasaka sang reklamo sa korte ang biktima. Gindugang niya nga ining makaduwa na nga kaso sang identity theft nga ila na palabot sa fraud division. Dogin kawat ang iyang alam. No? Ginusar sang wala na ibalaan kung paano. Pero based sa iya allegation nga hindi siya. So posible identity theft siya. Other sa iya, sir, may iban pa nga cases before her. Other sa iya. May ara kami sina na-encounter anay. Ang iyang ngalan, ginpahulam niya sa iya amiga. Si Ruelan ang nagpakig-angot naman sa National Bureau of Investigation sa Bacolod para sa ginapaabot nga separado nga investigasyon sa tuyo man nga mabato ng hustisya sa piyak sang iya na dangatan. Kag sa Good Vibes, Negros Occidental kag Bacolod athletes may 29 na ka mga medalya sa Batang Pinoy National Championship sa Palawan. May 7 na tanan ang kabilugan nga gold medals nga nakuha sa mga atleta gikan sa Negros Occidental kag Bacolod sa Batang Pinoy National Championships
sa Puerto Princesa, Palawan. Dugang diri ang 15 ka mga silvers kag 7 ka mga bronze medals. Kabahin sa mga gold medalist ang swimmer nga si Anika Matiling na nagkampiyon sa 50 meters freestyle kag nakakuha man sang silver sa 200 meters sa backstroke category. Nangin madilagon man si Marian Pedales sang Sagay City nga gold medalist sa shot put. Samtang dugang nga gold medal ang nadaog ni Kevin Cruz sa table tennis. Para kay Negros Occidental Provincial Administrator ni Frando Diaz, mas nag-level up ang overall performance ng Negros team kung ikumparar sa nagligad nga tuig. Kag antes kita magtakop sa liwat, shout out sa aton mga tough fans, sa aton nga live viewers no sa Facebook kay Joanna Marie Montaño. Pangayo siya sang prayers no para sa mga naga-star o malapit sa kanlaon kay Janeline Arca, subuman kay Jonathan Tare, kay Lindon Sunyo kag Jobea Natavio, si Vince Tobola, helpful kuno sang mga ginapagwa na tondre. Salamat gid kag keep watching sa mga taga-Kabangkalan, kay Ray Tunosan, Romel Galio, Gloria Bantigue, subong kay Gerardo Marquez, kag Melissa Danlos Inocencio o Nelson Inocencio, kag RF Diamond. Nagapa-greet man siya kay Engineer Kit, kag subong kay Sir Benji Borlas. Kag umuyad tong top stories of the day, tubtubwas ako si Nico Dalfi.